sir, nakapanaog na si Rose, sir. Panaog na siya sa second floor. Manugwa na siya, sir. Galing kay nagbalik siya, sir. Ang rescuer manamon, sir, na diri kaya nag-rescue, sir, na mga napakaisa ko man, sir, na diri. Na nakapanaog na siya, sir, sa second floor. Galing kay bumalik siya, sir. Sa siguro something na nalipatan siya or something. Nakabalik pa si Lynn Rose sobre todo sa third floor matapos nga nakapanaog sa second floor. Sang boarding house nga nasunog. Suno sa isa ka caretaker sang boarding house. Ini ang ginpahayag ni alias Babes caretaker sa nasunog nga boarding house sa interview sa K5 News FM Iloilo. Ginpatagman ni alias Babes nga ang nasambit nga boarding house ang may existing nga business permit kag may clearance man gikan sa Bureau of Fire Protection o kon via Phys 6 apang hindi pa ni sigurado kung nakarenew sila subong nga tuig 2024. Ginpahayag man sini nga mayara sa duha ka fire exit nga nahamtang sa atubang kag likod sa boarding house. Naibloan man nga nagpadulong ang mga pamilya sa duha ka biktima nga napatay sa sunog matapos nga makit-an ang nabilin nga tulan sa tiil kag kamot ni Lynn Rose sobre todo kag Renz David Aguilar sa lugar sang nasunugan. Balita nagikan sa distrito sang La Paz. Ako si K5 Eric Canizares para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news is brought to you by, do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio. Antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.